talap na kapag-ulan bangod sang localized thunderstorms. Mahuyang tubtob kasarangan naman nga huyop sang hangin gikan sa naminhan na katundan, padulong sa namagat na nakatundan ang maeksperiensyahan sa Negros kag Bacolod. Ang temperatura karon nga adlaw mabatyagan sa 25 degrees Celsius tubtob sa 32 degrees Celsius. Ang adlaw nagbutlak las 5:34 kainas ang aga, magatunod naman las 5:59 karon sa hapon. Ang mga balita lokal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Life Extension, Vitamin D3 for... Good morning na sa aton dira nga mga naga-monitor sa Facebook. Good morning Action Eden again. Yes, good morning, Renz. Ano? Renats. Oh, Renz. Si Renz siya. Tutos Renz. balay ka tulog. Tulog. Good morning, Danay. Robert Romas. Ma'am Pinky Terwell, good morning, man. Dira sa Villamonte. Kay Homalomina, good morning. Ma'am Kelly Jelly, thank you again for sending 50 stars. Or isa mag-send gali 50 stars ha. Amo nang gamiton sang Aksyon Radyo Bacolod para sa aton sininga community pantry. Action Yes, boy. so yes, okay. Nagbunga na. Amo na siya. Amo na ni siya. Ninyo sininga Ma-encash na na siya, no? Yes, oo. Amo na gamiton naton sa aton nga community pantry. Correct. Oh, Perfect. sige. Action boy. Kag sa aton nga mga kuan bala ko kundi may ara kita nga mobile community pantry bot silingon sa ilo kita ya sa lugar, no? Kay perfect. tanawon naton kundi na nagakinahanglan. Yes. Magkuha ginagani sa aton pagkinahanglan according to our needs lang, no? Amo na nga magkuha suno sa pagkinahanglan according to your needs. Kung di mo kinahanglan di na pagkuha kay ihatag ta na sa iban, no? Amo nang bayanihan spirit nga ginatawag. So kuha ka lang sa imo nga kinahanglan. Kag kung may ara kaya masarangan, kung ara ka sa kung may ara ka nga pwede mahatag dira para sa aton nga mga ka-aksyon. Yes, Okay? oo. Kita baton man ina dira, no? So i-announce na lang kung diin kita may kung di na aton nga community pantry, then kadto lang kamo dira kung may ihatag kamo, ibutang ta na da sa lamesa. Yes. So para makabulig. kung may kinahanglan naman kamo, kung kadto ka mo data raon nyo, kung ang inyo kinanglan, basi way ka to inugbaka, ulutanon, ti basi may mga utan-utan balada. Yes. Ang taon tayo, no? Utan, action boy. Kompleto. Kung may na-plaster da isa ka tring itlog, di mo pagkuha na isa ka tring. Oo. Kung daw ta, duha mo lang kinanglan, mukha ka lang duha. Oo. Oo, Kasi nan. sa balahaw, kaon niya, isa ka marguso, tapos isa ka tray. Isa ka tring itlog, butang mo sa marguso. Oo. Nalumos ang marguso. Kani, kag, kuha na, ma-share kita, kag, inang atong pagkuha, bla suno lang sa atong pagkinanglan, ginashare naman na sa iba ng, Yes. dibla? Yes, action boy. Kung way ka sang ihatag, hindi ka magkuha sang hindi mo kinanglan. Kaya mo nang imo way of sharing, bala. Mo na pagi mo nga ka-share ka man sa iba, hindi mo pagkuhaon tanan. Oo, ulit doon mo man ang nagasunod sa imo sa Correct. linya, okay? And we should observe sang health protocol. Yes, ang very important. Hindi kita maginutok, hindi social distancing, i-observe naton. Face mask, face shield, ha? Yes. Okay? Ang ginada action boy ang importante. No maintaining of health protocols, no ayuda. No ayuda. Kaya kahapon, grabe ba kahapon ngayon bukas. Dali lang kayo sa dalom-dalom ka na eh. Ari may Asa babaw pa dalom ko na diyo. gali? Noami Jimenez, good morning man. Nonoy Tajones, Che Zamora. Kaya Glycia Avlas from Vancouver, Canada. -3 ay la temperature dito. Oh, kurog-kurog. Jen Oisiser, Robert Roma. Sakay Pinky Terwell na dra na Tahoma Lumena kag kahapon ngayon bukas. Grabe, no? May kanta na siya, kanta. Ano, kantabe? Hindi ko kakaano. Dapat bala everyday, bala ka kanta ka action boy. Ay na. Para Ikaw lang kay madugang, daw ka para alayan madugang ang imo nga life. Amo na. ang kanta gali ka padugang live. Yes. Ga, ano na siya, may gina-produce na siya nga. Abi ko na blank ads live. Josette Alunan. Josette Alunan dira sa Hong Kong. Okay na, muna na siya. Dana ta, Action Eden. Kaya Thea Kim Eriman, good morning man. Bia Jonathan Compare, good morning. Sa akong sining nga ihado, baby Tantan. Kag sa iya sister kay, sino ganing nga, sa sister yaman. Si Joy? Sino? Sister ni Tantan. Sister? Away ko klala. Mama na nila. Standby na kita na ya sa aton nga mga balita lokal.
Balita Morning Edition. Sa detalye na sa aton mga balita lokal, magasaylo si Anay 3rd District Congressman Albi Benitez ang iyang voter registration sa siyudad sang Bacolod. Sunod kay abang lingkod Representative Stephen Paduano, kaalyado ni Benitez, Martes ang gabi sa iyang istorya si Benitez nga magaparehistro sa Comelec Bacolod karon nga adlaw Huwebes. Duga pa ni Paduano, antes magsaylo si Benitez ang iyang registration, magatambong ini sang misa sa San Sebastian Cathedral. Para kay Paduano, wala pa inisang ihibalo angot sa plano sa politika ni Benitez kang tinutuyo sa pagsaylo sa iyang registration. Una na nga naglapta ang pila ka posters kay pila ka social media post nga nagapanawagan kay Benitez nga magpapili bilang alkalde sa Bacolod sa 2022 election. Nag-istoryanay kami and nagambal siya, he's decided to transfer sa iyang registration sa Bacolod City was alauna imidya sa Comelec. Hindi man sila nandiyan nga i-announce. Galing kay ti aga pa kay na, I don't know how the information na nag-leak. Ang kabayan sa pahayag ni Abang Lingkod Party List Representative Stephen Paduano. Makigangot naman si Negros Occidental Governor Bong Lacson kay anay Congressman Albi Benitez agad kumpirmahon ang report may kaangtanan sa plano sini nga pagpapili sa alkalde sa siyudad sa Bacolod. Ining ipahayag ni Lacson matapos i-anunsyo ni House Minority Leader Abang Lingkod Party List Congressman Stephen Paduano sa interview sa Aksyon Radyo Bacolod nga magasaylo sang iya voters registration si Benitez sa siyudad sa Bacolod subong nga adlaw. Sunod kay Lacson, luyag niya nga maghalin mismo kay Benitez ang kumpirmasyon. Naging matunog ang ngalan ni Benitez nga magakandidato alkalde sa siyudad sa Bacolod kasunod sa paglapta sa mga streamers kag tarpaulins nga may mensaheng Run, Albi Run. Si Benitez ang taga-siyudad sa Victorias Negros Occidental ang ginappoint ni Lacson bilang consultant for economics and investments sang Hunyo tuig 2019. Actually, I'm trying to get in touch with Congressman Albi to confirm this report. No? So far, wala pa siya kasama. I'd like to know from him, no? Firsthand, kung, what is supposed to happen tomorrow. No? Si Governor Bong Lacson. Sa iban pa natin nga balita lokal, ginklaro ni Governor Bong Lacson nga wala sa anuman nga pamahog sa iya kabuhi kasunod sa pagpatay sa isa sa iya mga consultant nga si Marlon Cui III. Sunod kay Lacson nga sang ginpatigan ang paglubong kay Cui sa siyudad sa San Carlos sa Abril 20, ang pamilya sini amo ang nagpangabay sa seguridad sa mga otoridad. Ginatag pa sang busy gobernador nga umpisa sang siya nagserbi bilang gobernador sang probinsya, wala siya sang nabaton nga pamahog. Nagligad nga Martes, Abril 20, maramo sa mga otoridad ang nakitaan nga nagtambong man sa pagpadulong sa katapusan nga palawayan ni Cui sa diin ang kalabanan sa Mayni ang nagpasiguro sang seguridad sa palibot. Si Cui ang ginluthang kag napatay sa entrance ng Emerald Arcade, siyudad sa San Carlos, sa tong Abril 12. YPN, before and after YPN. Well, that was the family who requested that. So, siyempre, grant nila ang ila request. Not particularly for any public official. Masobra naman 2,000 ka mga tao nakakompleto na sang first kag second dose ng COVID-19 vaccine sa siyudad sa Bacolod. Sunod kay Dr. Chris Sorongon, Deputy for Medical sa Bacolod Emergency Operations Center, base sa datos 6,450 ka mga tao na bakunahan sa ang unang dose ng Sinovac o AstraZeneca vaccine. Sa among numero, 2,450 na bakunahan sa first kag second dose ng bakuna. Ginpahayag ni Sorongon nga may 4,000 doses pa ang Sinovac ang nabilin para sa 2,000 ka mga tao kag ini sa karon ang padayon nga gina-roll out. Ginalauman sa Bacolod EOC nga mas madamo ang magparehistro sa vaccination kasunod sa magpabakuna kontra COVID-19 ni Mayor Bing Lunardia. Kanya ang ato nga first dose, ang total na natagan ka, combine mo siya Astra kag Sinovac 6,450. Kanya ang ato nga second dose, 2,450. Si Dr. Chris Sorongon. Unanimous ang ginratify na sa sangguniang panlunsod sa Bacolod ang duha ka separado nga kontrata sa tungasang Bacolod kag IPM Construction and Development Corporation sa virtual session Miyerkules nga adlaw Abril 21. Antes ang ratification nagatubang sa mga miyembro sang konseho ang tiglawas ang IPM CDC, DPS, Bids and Awards Committee kag iban pa para magsabat sa ipila ka mga pamangkot.
Ang ginratify nga kontrata ang angot sa pagmentenar sang sanitary landfill nga nagabalor 63.9 milyones pesos kag paghakot sang basura balor 131.9 milyones pesos umpisa Mayo 1 tungtod Disyembre 31 tuig 2021. Sa katapusan nga balita, lokal na dakpan kahapon sang kagahon sa mga nagaronda nga tanod sa Barangay Panukoy ang masupog nga kawatan nga temporaryo nag-istar sa Purok Bantod, Barangay Panukoy, Syudad sang Bacolod. Ang sospetsadong ginkilala kay J. Rose del Prado, 26 anyos ang edad, residente o kuntumandok sa Barangay 16, Syudad sang Bacolod. Nadakpan si Del Prado matapos nag-report sa outpost ng biktima nga si Claudine Morin sang NIHA Phase 4 nga ginsulod sang kawatan ang iya sini nga puloy-an. Sa madasig nga pagresponder sa tanod sa Barangay Panukoy, nadakpan si Del Prado kag na-recover ang ginpangawat nga kagamitan sa balay ni Morin. Sunod kay Police Major Jory Puerto, hepe sa Police Station 8, bisikleta, cellphone, emergency light, sling bag kag backpack ang nakuha nila kay Del Prado. Sunod kay Puerto, may kaso man nga pagpangawat nagligan nga tuig si Del Prado nga na-record man sa Police Station number 8. Emergency use applications ang duha pa ka bakuna ginaprubahan sang FDA. Samtang pagbiyahe sa Pilipinas, gindumili sang US State Department sa ila mga residente. Ang detalye sa mga balita national sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Simbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsay anong ang kahintangan. Responsable ang pagbalita,
Okay, sakay Michael June Season, way mo sa ginamalambutan, no? Sa Chateau Elise, good morning makuno sa Season Palma, Abdon family dira sa Barangay Sumag. Ma'am Vanessa Mayo, greet naman si One Ball Gallo. Na welcome to Las Vegas. Greet na ko Gin-greet na siya ko no, ni gin-greet na siya ni Maninoy. Maninoy mo. Kagay Ma'am Alma Alvarez Gallo, kay basi pa rin tinis lang ni Kwan eh. Oo, Ni Ma'am Ma'am Van, Van. na? Christine Menias Villalobos, kag sa taga EFC ko no, good morning. Suzette Alunan, Alex Montesa of course, Dragnet Caballero, Efraim Arus, dira sa may Shirley's Lechon Manok sa Barangay Sumag. Basi makagi kada ba, pwede kada kadto kay Efraim. Pagkabakal. Pagkabakal. Correct. Bakal ka, hindi ka to mag... Uya-uya, pangaya. Charot lang. Basi abi makapaminsan si Efraim, no? Niya din to dampi ang pantry sa kuan community pantry sa Aksyon Radio. Mabutang ka to lechon manok. Bungga! Basi malay nating lahat. Basta yan, ang sana ko din ang aton nga first Sa 24 kita, no? 24 Action Boy. Sa din ang unang venue? Dira lang sa dalon sa Will Rose Building. Yes, okay. Sa dalam sa Will Rose Building lang. Okay. Generous Laguyo from Barangay Mailom, Bago City. Good morning. Yes. Sige. Kay Sir Groval Trinidad, continuously monitoring ko na salamat. Kay Ana Sinoro, good morning. Action Boy, Action Eden. Noame Jimenez, amo na ng baliha. Terry Simproniong, good morning man. Anita Calamba Figueroa, good morning. Windy Mores Artigosa, greet niya lang kuno si mama niya, kag si papa niya, kag sa family Artigosa Costan, kag sa mga magulang niya sa Kinabungwan, nag-greet Teresa Artigosa sang Barangay Igmayaan, TSB. Rochelle Evangelista, good morning man. Hambal ni Noah Jimenez na dulang barter Sir Boy, nagbulos ang community pantry. Yes, Sakto, ang barterya is bayluhan, ay pa Oo, iniya, yes. kuan niya, wala niya. Hatag na giniya. Hatag na giniya, no? Duhungit na giniya. Suzette Alunan, bungket urot ang iban. Sige lang Sige lang. Marilu Villarta naman, good morning. Oy, kay Lieutenant Colonel Norberto Barniso, Colonel Gail. Good morning ko noan. Salamat. Philip Isulat, good morning man from Buen Retiro. Of course, konsidera Maninoy Captain Joseph Katunina nagapamati gid kag kay Lieutenant Colonel Romeo Vargas dira sa Himamaylan. Salamat. Teresa Suryaga Flores, good morning man. Sir Noel Amar, mainit sa Nikono. Leda Penaga Mariveles, good morning man. Shout out sa taga Minuyan, Leda Mariveles. Honhon Vasquez Castro, good morning. Maui Cañada Jr. Happy 83rd birthday kay Ernesto Bobby Cañada sang Lumina Homes. Yes, happy birthday to you. Happy 83rd birthday. Ernesto Bobby Cañada, Yes. from Maui Cañada Jr. Sa Noel Amarga, mangkot sa kumusta ang weather, kung dito mo medyo maulan noon kay balukati may bagyo dis Pilipinas, hindi mga wisik-wisik na lang kami dias Bacolod. Correct. No? Sige. Raydan Velasco, good morning man. Kag kay Lily King, dira sa London, naga pa send man 50 stars. Wow, salamat. Sa aton mga star senders, liwata, ang inyo mga stars niya padala, tipunon ta na siya. Kay ibakal naton sang mga bagay-bagay para sa aton nga community mobile, community pantry. Na? Para nga maka-share ang aton nga mga ka-aksyon. Okay? So, keep on sending stars para nga makabulig kita. Makabulig kita sa aton nga mga less fortunate nga mga ka-aksyon. Sa kay Andrio Huelar, Joy Ann Ogdamen, La Mayo Delphine Holigin, sa family La Mayo kuno sa Vista Alegre, kay Gina Tamtam kag Delphine family. Anong BFF? Raymond Ledesma. Oy, Tita Raymond, good morning. Kag kay Tita Gingging dira sa San Carlos City. Thank you for good watching. morning. Thank you, good Sir Noel Amar. Stay warm kamuda sa Canada. Below negative 3 sila to? Oo, negative grabe no. Kita anong pilada yata? 18. 18 na to. 18. Pero kakurog na, no? Ato yan, negative 3. Yes. Sige, nakita mo na da. Reyno Locinario, NNBP Maintenance Biopower.
Sa din sa kwan. So, damo man na sila. Corazon Villases Gayo sa Carbajosa family kuno good morning. Kag sa Salazalville Mansilingan kay Yes. Delo, Big Boy, Kali kag Bruno. Watching from Inalbagan. Sige, go. Kay Fel Obrido Yogore Tamisen, good morning. Thank you man kuno Monet Gabuan Inlao. Good morning sa tanan of course. Russell Gomez and kay Yug Christ Gabriel. Maulanon nga aga ko na sa aton tanan and keep safe. Yes, sakay Jeanette Delino dira sa may NODJ. Good morning man. Sakay Jean Buarom kag kay Parico Arlene Buarom. Teresa Linaha Kayaw, good morning man. Binong si Tenta, of course, good morning. Kag kay Sir Jan Chong, sang task force kasanag. Maninoy mo. Ninoy, good morning. Nadugay na wala kami tanay ni Sir Jan Chong. Good morning sa imo, Sir Jan. Kag dira sa kay Kagawad Ulay Abalahon, kay Kagawad Mila Alit, kag Kagawad Mira Polidario sang Panokoy. Good morning. Sa tanan nga mga kaupdanan ko bala sa kwan sa Parole and Probation Office number 1. Good morning sa inyo. Sa akong tanan nga ka-batchman sa 81 sa Ramon Torres National High School. Good morning. No, kag sa imo batch siya sa kwan. Hindi ka kani may gumi? Oo. May gumi. Bay, ito mga batch ko. Atong pagkuan mo bala pag valedictorian mo to no nga year to. Balik-balik to rin. Bay, ina na bala. Na ano nga. Hindi na tuod yun ano. Ma'am, bala sa kanon nga, ay level ni Victoria, gili siya siya din, mangutod na siya bisang mat. Wow, mat gid. Standby na sa aton mga balita national. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:32. Detalye na sang mga balita nasyonal. Ginaprubahan na sang Food and Drug Administration ang emergency use application sang Covaxin kag Hansen COVID-19 vaccines agud magamit man ang ini sa pungsod. Ang Covaxin ang himo sang Bharat Biotech sang India, samtang ang Hansen naman ang himo sang Johnson & Johnson. Sunod sa FDA, ang Covaxin ang may 92-95% nga efficacy sa tanan nga lahi sa kalibutan. Ginpahayag ni Indian Ambassador Shambhu Kumaran nga handa ang India nga mag-supply sa initial nga batch nga 8 ka milyon ka doses ang bakuna para sa Pilipinas. Ginpasalamatan man ni Kumaran ang gobyerno sa Pilipinas sa mag-aproba sa EUA sang Covaxin sa isa ka Twitter post. Partikular niya ang gintumod ang Department of Health kag si Department of Foreign Affairs Secretary Teodoro Locsin Jr. Ang Hansen na himo naman sa US-based nga Johnson & Johnson ang isa ka single dose nga bakuna nga nag-apply sa EUA sa Marso 31. Sa karon ang Sinovac ag AstraZeneca pa lamang ang bakuna nga ginagamit sa vaccination program sang gobyerno nga nag-umpisa sadtong Marso. Ginklaro naman kahapon sa isa ka opisyal sa Department of Education nga ginakinahanglan sa gyapon sa mga public school teachers nga magparehistro para sa ginapatigan nga COVID-19 vaccinations agud ma-prioritize sila sa A1 to A4. Sunod ka Education Undersecretary Elaine Pascua, mahimo mamili ang mga manunudlo kung diin nga lugar sila luyag magpabakuna.
Mahimo magpabakuna mga manunudlo sa local government unit kung diin sila nagapuyo. Mahimo man magdesisyon ang mga manunudlo nga magpabakuna sa LGU sa diin man sila nagatrabaho. Una diri na report nga hindi na kinahanglan pa sa mga manunudlo nga magparehistro para sa bakuna bangon mayara sa listahan ng DepEd para sa vaccination program. Ang pagpabakuna sa mga manunudlo ang posible umpisahan man sa bulan sang Hunyo. Nagpagawa naman sa abiso ang US State Department batok sa pag-akon nga nagdumili sa pagbiyahe sa Pilipinas ang ilang mga residente bagod sa mataas nga kaso sa COVID-19 sa pungsod. Sa advisory na pitsahan Abril 20, ginpasaka sa State Department ang Alert Level 4 sa Pilipinas bagod sa parang nga pagsaka sang makalalaton nga balatian nga resulta sa liwat pagpatuman sa mas istrikto nga community quarantine sa Manila kag kaiping nga lugar tubtob Abril 30. Do not travel to the Philippines due to COVID-19 sunod ini sa pahayag sang advisory. Naibaluan ang level 4 ang pinakamataas nga travel warning category sang State Department. Ginpahayag naman sa Department of Health nga makita ng artificial decrease sa bagong nga COVID-19 case sa kada Lunes kag Martes bagod madamo nga laboratorio ang wala naka-operate o kung nakapasa sang data kun weekend. Sunod kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, nagapatigan sang disinfection kag naga-recalibrate ang ila equipment kun adlaw sang Domingo ang mga laboratorio para sa maintenance kag masiguro ang accuracy sa resulta. Dugang pa ni Vergere, ila naging pangabahay nga paliputon lamang sa 12 oras, agod gamay lang ang epekto sa datos. Palayag pa ni Vergere, kinanglan sa DOH ang 24 oras para sa pagtinlo kag pag-validate sang data nga ginpasa sa mga laboratorio. Rason nga ang mga ginapasa sang Domingo maproseso na sa Lunes kag marilis sa adlaw sang Martes. O sa mga Facebook users dira, nagpaandam ang Department of Justice Office of Cybercrime sa mga Facebook users nga ginatag sa post nga naangot sa adult video nga hindi gid ini pag-i-click bago ini ang maka-activate sang malware. Sa statements ng DOJ OOC, ginpahayag sini nga kung ini ang maklik, magaresulta sang automatic kag random tagging sa pareho man nga post ang iban nga Facebook account users. Ilang ginpadugyan nga likawan ang pag-click kung makabaton sang notification nga nakatag sa post nga may link sa isa ka adult content. Dugang pa sa DOJ OOC, ginkumpirmar sa Facebook nga ang page nga nakalink sa malicious tagging ang ilan na nga ginkakas. Ang sinuman nga nagasupak sa confidentiality, integrity kag availability sang computer data kag systems pagi sa introduction o kung transmission sang viruses, ang pagkakasuhan sa idalom sang Republic Act 10175 o kung ang Cybercrime Prevention Act of 2012. Ginapilar naman ni Presidente Rodrigo Duterte sa mga senador nga hatagan chance ng Executive Order 128 nga maresolbar ang problema sa supply sang karne sa Pilipinas. Sunod kay Presidential Spokesperson Harry Roque, inang ginapilar sa Presidente kasunod sa pag-adopt sang Senado sa resolusyon nga nagapanawagan sa pagbasura sa EO 128 nga nagapanubo sa taripa nga gina-import sang karne sa 5% tubtub 20% gikan sa 30% tubtub 40%. Dugang pa ni Roque ginpangabay sang Presidente ang Senado nga ikonsiderar ang maayong epekto sini sa problema angod sa kakulang sang karne, pag-stabilize sa presyo kag pagpanubo sa inflation rate sandig sa ginpalayag sang Department of Agriculture kag Economic Team sang Presidente. Sa katapusan nga bahin sa aton balita nasyonal, importante nga ipalayag sa gobyerno ang ilang mga plano nga magasabat sa mga kinahanglanon sa nagkalain-lain nga sektor. Ginpahayag ni Anay House Speaker Alan Peter Cayetano nga iniagod nga mabatyagan sang pumuluyo nga masaligan nila ang gobyerno. Ginatag naman ni Cayetano nga madamos ang plano sang gobyerno apang masyado pa ini kaordinaryo kontra sa pandemya nga COVID-19. Ginimo pangalimbawa ni Cayetano ang pag-reveal ng vaccine czar Carlito Galvez Jr., testing czar Vince Dizon kay iban pang miyembro sang Interagency Task Force sa konkreto nga plano sang procurement sa COVID-19 vaccine. Sa sininga pamagi, maakig man ang publiko sa vaccine delay kay balo sila may plano ang gobyerno nasyonal kag pwede nila ini nga masaligan. Hindi ba nung kinalampag ng gobyerno ng media tungkol sa bakuna, di nagpa-interview, nilatag nila, yung PowerPoint nila tungkol sa plano, nilatag nila. Di ngayon, alam na ng tao yung maaasahan. So galit man ang tao na mabagal or na delay, naaasahan pa rin nila ang gobyerno dahil alam nilang may plano. So yun din ang kailangan natin sa turismo, sa agriculture, sa health, sa education. Ang kabahin sa pahayag ni Anay House Speaker Alan Peter Cayetano. Ang mga balita dugang igadulong natin sa inyo sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition.
sa sandigan. Tingog sa probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon. Okay, diri na kita sa kay Raymond Alarcon Sagal Jr. Good morning, man. Sa kay Giselle Franco, dira sa Barangay Maaw, Bago City. Good morning sa imo, Giselle. Maria Co. Leonard Pekok Barcoma. Sa ila ko to sa Canada, siling ni Sir Noel Amar. Stay home kung madakpan ka, nag-drive ka sa next town, ang multa mo $750. Oh my G. Yeah. Stay home kagid, hindi kung gali sila to medyo lockdown, no? Oo. Hindi ka travel sa Medyo? kuan. Sa piyak na state. Sa piyak na state o sa piyak na town. Yes. Grabe, no? Ka stricto iya sa ila, no? Aton di kay isa sa mga 300 rason na lang di. man. Ha? 300 lang man ang multa. $750. ah. Adre, Dili wala 200 lang kung maway ka face mask, 200. Dito kani kuno yan sa Canada, may isa to ka party lang, may nagpa-party bla birthday siguro. Dakop sila ya, ang multa sila tag $1,000. OMG. Kaya amak mo na. Amak mo na. Mabato ka. Mabato ka. Di mo birthday ka pa? Oo. Dira ka na lang yung sinya. Sa kay Alfred Alcantara, dira sa Calgary, Canada. Good morning. Wow. Sa From kay Alberta, Alf Canada. Aluak from Alberta, Canada. Wow. Thank you so much for watching. Amo ni sang nakanta ko bala kay Dorel nga may ang Alberta bala. Ang Four Strong Winds bala ni Neil Young. Think I'll go out from Alberta, weather's good there in the fall. Wow. Four Nalako strong na winds. kabati, Four strong winds that go lonely. Seven seas that runs high. Oh, tahe. Kapatid ka na, wala lagi Wala dyan. Hindi pa. kita familiar sa imo. Hindi. Gusto ka masikat na kanta during our time. Or your time. During our time. Dumduman ko mga college students na mo. Neil Young, Four Strong Winds that go lonely. Good. Good morning. Ang amo niya ba bang bang bang. Bang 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 bang. Mga desert moon, familiar ka, hindi? Katabi. Hindi ko kano sang Desert moon, won't you shine on me? mo na yun. I wish I may, I wish I might. Kabati ka na. Ano sa? Sige. Sa dito lang na familiar sa I wish I may, wish I might. Ay, okay. Hindi gali si Alf Alo same as Alfred. Amo ni siyang hinablos ni Butch. Si Butch Balay Rasmo ang sa tourism sa una sa city. Oh, yes. Hinablos siya ni si Alfred Alcantara. Wow. Oh, wow. Pero because sa Calgary, sa Alberta gali siya, from Alberta, Canada. Yes, good morning dira sa imo kay nagtawag ni siya sa kay Butch, kay Titaya Butch. Nga pabalon kita ko no, pahambalon ako nga pamati gid siya kuno. Tita Butch. Nga pamati ko ni si Alfred from Canada. Kaya nga pamati sila sa uti, sila danay isang bang bang bang. Ready, go. Anong sa bang bang bang. Ano na yang inyo nga mga kanta? Hindi ko intindi na pa sa mga kanta niyo nga generation. Ang nami, does the moonlight shine on Paris? Nakita ko lang din. Ano na sayang title niya? Moonlight in Paris. Moonlight. Kaya kabalo. Ow! Amo niya may moonlight baka may kanta puro Moonlight Lady. Moonlight Lady. Wala ko nakabati. Won't you turn on me? Kasi mga bata lang siya, boy, makanta-kanta. Tapos anong last nga,
nga word A ang word? masagpunan. Sige ako na. Bang, bang, bang. Bang, bang, bang. Ay, ikaw. Sagpunan. Hindi ko nakamalong bang. Bingita ka kanta ko may bang eh. Ano bing bang may bang man? Si mo yan ikaw. Kaya. Bangkit ako. Ako mo na sa utak ko balawag. Grabe ka connect galing mga singers. Good morning man kay Baljo Batch. Aha. Good morning ko sa idol ko, Aksyon Eden. Wow, sana all idol. Kay Bing Salvalion, good morning. Maulanon nga adlaw dira sa Banwa ko nasang kawayan. Patamya niya asawa niya nga si Kring Kring Salvalion. Kag si anak niya nga si Alia Rose. Kay Eva Gradas Baterna. Kag Athea Rose. Ha? Ali May kag Athea Rose, sausa. Ha? Ang yang nga bata, bala ko na si kuan ko na ni Alin May. Kay Bing Salvalion ko kabasa ya. Lain mo na gali. Lain mo na ya si ang sa kay Bing yang bata ya si Alia Rose. Si Eva ya, si Alia May kag si Althea Rose. Sang barangay Yubo. Ay mga taga Yubo. Oy, Aksyon. Good morning. Nadumduman na naman ang mga shorts. Nina to, ginagamit man to. Uwa! Di wala ka konsensya. Ano yan? Okay lang. Hindi, that is in respect for the owner. Ginagamit. Good. Sige, standby na sa mga dugang mga balita. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 7:45. Sa detalye na sa Balita International, nakarecord sang masobra 2,000 ka COVID-19 death ang India sa sulod lamang sang 24 oras. Sa naibaluan, nagaka-eksperyansyahan sang India sa karon ang second wave sang infection, kaya mayara pa sang lain nga variant, rason nga naglambot na sa 3.5 milyones ang panibagong kaso nga na-record sa sulod lang sang isa ka bulan. Sa record gikan sa Ilo Health Ministry sa sulod sang 24 oras, nagalambot sa 295,000 ang panibagong kaso nga nagalambot sa 2023 ang kapatay. Madumduman antes ng second wave, madamo pa sang mass gathering sa India, lakip na milyon nga nagtambong sa Jump Mela Religious Festival political rallies, mga kasal kag cricket matches, batok naman sa England. Sa balita sa patag sa pagnegosyo, makigbahay ng Philippine Airlines sa global trials ang COVID-19 Digital Passport sa International Air Transport Association para makabulig sa pagpatuman sang safety travels. Sa statement sang PAL, ang trial period para sa IATA Travel Pass mobile application ang patagayunon posible sa bulan sang Mayo kun Hunyo sining katuig para sa flights gikan Manila padulong sa Los Angeles kag Singapore. Tuyo sang T-Travel kung T-Travel Pass Program, amo ang makahimo sang Digital Health ID base sa standard sa International Civil Aviation Organization. Ginpalayag man sang IATA nga paagi diri makasalig ang gobyerno nga liwat magbukas sang borders. Sa aton nga foreign currency exchange rate, US dollar 48 pesos kag 54 centimos, Singapore dollar 36 pesos kag 53 centimos, ang Hong Kong dollar 6 pesos and 25 centavos. Sa ato naman nga Balita Entertainment, nag-release ang pila ka mga US kag Brazilian celebrities ang mensahe para kay US President Joe Biden nga hindi magpasugot sa anuman nga environmental deals kay Brazil President Jair Bolsonaro. O kung na Bolsonaro. Sanday Leonardo DiCaprio kag pop star si Katy Perry ang nag-engganyo kay Biden nga hindi magsulod sa kasugtanan matapos na ibaluan nga Pebrero pa sang nagadiskusyon ang duha ka lideres ang pungsod angot sa plano nga collaboration nga pauntat sang destruction o kung pagpangguba sa Amazon rainforest. Madamo man sa mga indigenous kag environmental groups nga nagapamatok sa deal sa tugas ng gobyerno sang Brazil kag isa ka risgo matapos nga ginaaligar ang nasambit nga administrasyon ang nagaengganyo kag nagasuporta sa environmental destruction kag human rights violations. Ginkompirmar ni Kai Soto nga maghahambang ini para sa Adelaide 36ers sa National Basketball League sa Australia. Ini ang kaigunan matapos naghalin si Soto sa NBA G League Ignite program. Sa pahayag sang 36ers, si Soto ang nagpirma sang kontrata para sa duha ka season kag optional na ang pagpirma para sa third contract. Nagpirma si Soto sa idalom sang special restricted players sang NBL rule. Si Soto ay coach ni Connor Henry nga naging NBA player man sadtong 1980s kag naging coach naman sang NBA G League kag NBA for the Orlando Magic. Balita Espesyal! Good
Happy ano? Thursday! Mga And kaksyon. happy Earth Day, mga Yes! kaksyon! Earth Day subong. So, Yes. dumdumo na to na. Let us celebrate Earth Day. May ara na siya nga daw ginapatay tag 1 hour ang kwan, di ba? 1 hour. Yes. Suga, ang kuryente. Earth Day. So, let us observe sang Earth Day subong kay karon nga adlaw ina, no? Adi na kalin ang Earth Day, gid man? Huwag mo makita da. Sige wala lang. pa. Anyway, siling ni Noel Amar niya, correct agad Action Boy. Ang Four Strong Winds was sung by Neil Young. Kag si Neil Young galit taga Canada gid man sa okay. Toronto, Born in Canada. Toronto, Canada. That's why nga may Alberta. Siya kay ang first line niya I think I'll go out to Alberta. Weather's good there in the fall. Daw ko na tunaan ko na I yung got some kanta. friends that I could. Okay, come on. Bang, bang, bang. Bang, bang. Kay Pink Whiplash. Kay Grace Mustre ni Si Grace Mustre, ganun Good siya. morning sa imo, Grace. Kapuli na gid man siya at last. At Wow, last, no? perfect. Kapuli After naman siya. long after agonizing 48 days. years. After long agonizing days, nakapuli naman si Grace. Ulagan tayo. Kaya nabdan ni sa sangkuan mo sang ano gani, sang moratorium. Moratorium. Travel 2 weeks to moratorium. daan. Yes. Grabe, no? Sige. Kay Hill Antenor Cruz, Danay Action Boy, kinagapamangkot siya paano makapadala stars. Dira sa dalom, sang aton sininga live, may arada nga star. I-click nyo lang na, kag may nakabutang na da. Kung pila ka stars ang inyo sininga, Isend. ipadala. Kaya sa atong liwat nga mga ka-aksyon, kiti Facebook kita kina on air, may ara kita yung mobile pantry, no? Yes. Nga ginatawag, community pantry. So ang Aksyon Radio, masugod kita April 24, mobile ni saya, sa ilo kita lugar. Mati lang kamo mag-announce naton kung din kita nga lugar on that particular day. Kag sa aton nga mga ka-aksyon, siling blan naton nga magkuha, suno lang sa pagkinahanglan. Kuha lang kung ano ang imo kinahanglan, no? Hindi mo pagkuha kung hindi mo kinahanglan o kung Yes. sobra-sobra na sa imo kinahanglan, i-share taman sa iban. Correct. Kag sa aton nga mga may kasarang, pwede ka mo makahatag. Magkadto man hatag kamo dira para sa aton nga mga kauturan, no? Para may Magka-aksyon. kwaon man da sila, yes. Ang una naton nga venue will be sa idalom diri sa aton nga building, no? So ari kita diri sa idalom sa building. So sa aton nga mga makuha bala sa ila kinahanglanon, observe lang kita sa proper health protocol. Yes. Face mask, face shield, social distancing. Yes. Importante social distancing. Kay basi bala tapos mo pangumpra bala pangumpra. Tapos mo bala kuha sa mga kinanglan mo ang pulis ko ulat puntang ay ma'am na wala ka so. Nya ma'am, ang kuha mo man Kapit pila ako na na. balor ma'am nya mga 150 guro nya may multa kadi nga 300 do. Kabayad. Hindi ka bayad na naman. May multa kadi nga 300. Sige So 24 ang aton nga mobile community pantry sa Action Radio Bacolod. Yes, thank sa you. aton mga star senders. Yes, thank you so much. Ang inyong ginapadala nga stars, tipuno Amo na naton siya. nina kag ma-encash na ni naton. Amo na siyang gamiton naton sa aton nga community Yes, pantry. amo na ni siya. Yes, Thank you so much. saka- God bless sa tanan nga naghatag kag kabay pa. Nga hindi ka mo mag-untat sa paghatag para hindi man kita makauntat sa pagpanagtag. Correct. Andrea Baterna sa Maraga 14, happy birthday. Happy birthday to you. From Eva Baterna. Yes. Kay gagaw pa ta or sa Sabado na lang na abe? Sige, sa Sabado Sabado na lang atong balita special. Ano ba ng balita special ta? Mga nagkalain-lain nga pamagis ang pagtuon, Action Boy. Sige, oo. May man na siya magtuon kita especially sa panahon karon nga online ang aton mga klase. Oo, na okay? Yes. Yes. So, liwat ang aton nga community pantry will start on April 24. Sa Sabado na, mga ka-action. Ang kinalain sa aton nga community pantry is mobile ni Di saya. ka ito pala ma-drive. Sang salakyan. Ay, May- hindi sa lakyan. Butang lang na doon. Pero, I mean, mobile. Buta- Wala kayo malaki. namin magura ako matulod. Pwede man. Ba nila misa butangan sang Galing kwan. mas hindi ka kadaog. Kaya di ba magsakitod mo? Kung ako magtulod, bisan magsakay ka pa. Ay! Kahit sumakay ka pa. Wow! Sige. Sige, okay? So, bantayin ninyo dira sa aton da nga mga amigos dalom Kasi laban gid aton da nga mga siguro mga friends dira downstairs, no? So, please, ang aton nga ginapangabay sa inyo, kuha lang suno sa imo nga kinanglanon. Yes. No? Hindi na magpasobra. Kay base madunlan ka. Kalain, no? Kalain. Basta mo na nang buligay kita, no? Yes. Okay?
So, ang atong balita espesyal sa sunod na lang, ha? Utang ang danay. Utang nanay. Total si Aksyon Eden mangyapon sa Sabado. Yes. Kag sila nang in charge sa community pantry. Kung gusto ko kinanglan nyo si Eden, pwede nyo mas makuha. Aklan. Grabe ba? Tago na lang Yes, sir, ko. kinanglan ko si Eden, pwede ko siya makuha. Wow, so touching naman niya, kinanglan niya ko. Yang mano, yang manghugas pinggan sa bilay. Okay lang. Okay lang, kabalo mo kayo mahugas pinggan. Kabalo mo ko manglaba. Ano pa kita? Sige, aga. So, mga Aksyon, inyong papatikan ang aton mga balita diri sa Aksyon Balita Morning Edition. Standby na kita sa Aksyon Hotline with Aksyon Art Tayhupon. Ang inyong news team. Aksyon Eden Aboso. Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Life Extension, Vitamin D3 for longer life. Sinong ko, sir? Aglala na dumaraw. So anong finding sa iyas ng doktor sang una? Ang sis ko no, sir, kinahanglan di ko na operahan na nagadako. Di ko no siyang gadako sa liog na. Tapos na Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio.